Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyo news team. Para sa mga Pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. 7 nagkalamatay sa Bacolod bangod sa leptospirosis. 21 anyos nga lalaki patay matapos makabunggo ang ginamaneho ng motorsiklo sa poste. Mga balita national, mga peke nga bulong nagdagsa sa online shopping. Presidente Marcos wala sa manakita nga problema sa natalana nga pag-abot ni US Vice President Kamala Harris sa Palawan. Mayong gabi, syudad sang Bacolod, may gabi Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Nobyembre 20, 2022. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz, sini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog
kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga kasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa 7 ka mga tawo ang nagkalamatay sa leptospirosis sa Bacolod City. Base sa records sa City Health Office o CHO, naglabot sa 35 ang kumpirmado nga kaso sang leptospirosis sa syudad nga kalabanan naghalin sa barangay Singkang nga nagaedad 21 tubtub 30 anyos. Bungod sini nagpahanumdum si Dr. Grace Tan, CHO Sanitation Division Head sa publiko, nga tubtub mahimo hindi maglusong sa baha. Ang leptospirosis ang balatian nga makuha sa tubig nga kontaminado naman sang ihi sang sapat nga may leptospira bacteria. Masami nagahalin na impeksyon sa tubig baha labi na kung may pilas nga pwede sudlon sang bakterya. Patay naman ng isa ka motorcycle rider matapos aksidente nga nagbunggo kagabi sa isa ka steel post sa Sitio Eskwela, Barangay San Agustin, Banwa sa Isabela, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay John Lloyd Sarte, 21 anyos, kag residente sa Sitio San Luis, Barangay Kabkab sa Muman nga Banwa. Sunod kay Police Major Joseph Partidas, ginaligar na kainom ang biktima samtang nagamaneho sa motorsiklo sa aksidente sini nga nabungguan ang poste. Ginhingagaw pa nga madala si Sarte sa Isabela District Hospital apang iyang gindeklarar nga dead on arrival matapos nakaangkon sang malubha nga pilas sa lawas. Ginapaabot ni Kapitan Rodney Carmona sang barangay Sumag nga ma-regulate sang syudad ang mga illegal structures nga posible pagatukuron sa palibot sang Sumag River. Ini matapos sa ginaprubahan na sang SP sa Bacolod sa final reading ang ordinansa nga nagadeklarar sa Sumag River bilang tourist destination. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Carmona, paagi sa ordinansa may permanente na nga magabantay sa lugar, kasunod nga may mga solar lights sadto nga ginkawat sa lugar. Aminado si Carmona nga isa sa mga concerns sa Sumag River amo ang iligal nga paghaboy sang basura sa lugar. Nagpasalamat si Carmona sa konseho sa ginaprubahan nga ordinansa nga dako ang mabulig sa lokal nga turismo sang barangay Sumag. Siyempre, nagpasalamat sa spirit. Ma-regulate nila ang mga infrastructures na kung mababandayan natin nga suba. Dalam sekolah tidak, medyo sekolah tidak, daw na dala ang mga suba dala. Oo. O kasi dapat nga tourism spot na sa siyudad, regulate nila ang talaga nga saulihin ang tinubo ng mga resort. Ang kabahin sa pagpahayag ni Barangay Sumag, punong barangay, Rodney Carmona.
Natala na naman ng rehistro sang Bacolod City Tourism Office ang chicken inasal sang Bacolod sa Philippine Registry of Cultural Property sa idalom sang National Commission of Culture Arts o Culture and Arts bilang local important cultural property. Ini matapos na aprobahan na sa third kag final reading ang ordinansa nga gin-author ni Councilor M. Ang nga nagadeklara sang chicken inasal bilang cultural property sang Bacolod. Ang ordinansa ang ginatawag nga Chicken Inasal Cultural Property Rights Ordinance. Damlag lang ginkilala sang tasteatlas.com, isa ka kilala nga online food critic website nga ang chicken inasal ang ikalima nga pinakamanamit nga chicken dish sa bugos nga kalibutan. Sa iban nga balita, lokal na aresto ang isa ka top 10 most wanted persons sang Bago City Police Station sa Purok PBR, Barangay Kalumangan sa among nga syudad. Ginserbe ang warrant of arrest sa kaso nga murder kay Rani Aragon, 46 anyos nga gin-issue naman ni Honorable Judge Mary Jennifer Protasio Arques sang Regional Trial Court Branch 63 sa Bago City kag wala may ginrekomendar nga piyansa para sa temporaryo sini nga kahelgwayan. Suno kay Police Master Sergeant Anthony Mars Luto, investigador sa kaso sa Bago PNP, nga ang krimen ang nagluntad sini lamang nga tuig 2022 bulan sang Agosto sa diin nasapwan nga patay na ang biktima nga si Delbert Tacolod sa isa ka fish pond kaga ang ulihis sini nga upod nga nag-inom-inom amo si Aragon. Sa karon ng suspect ang yara na preso sa Bago City PNP. Ginabulong naman sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang 63 anyos nga lalaki matapos ginlabo tak na alas 11 kagabi sa iyang manghod kag hinablos sa Sitio Marabo, Barangay Mambaroto, syudad sang Sipalay. Ang biktima ginkilala kay Alejandro Gonzalez, samtang suspect ang iyang manghod nga si Armando Gonzalez. 55 anyos kag duha pa sini ka mga kabataan nga Sanday Jeza May 29 anyos kag Armando Gonzalez 23 anyos tanan residente sa among lugar. Suno kay Police Major Brian Sagayadoro, samtang biktima nagapadulong sa balay sang isa sini ka magulang, wala sang anong rason ginlabo sa lawas kag ulo. Una nga gindala sa Sipalay City Infirmary Hospital para madapatan sang pagbulong antis ginsaylo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Tigay naman nga nadakpan ang mag-amay pagi sa follow-up operation sang kapulisan kag karon preso sa custodial facility sang Sipalay City Police Station. Kag sa katapusan nga balita lokal, kanseladong bakasyon sang tanan nga kapulisan umpisa Disyembre 15, 2022 tubto Enero 10, 2023 kasunod sa selebrasyon sang Yuletide season. Suno kay PRO 6 spokesperson Police Major Mary Grace Borio, nabato na ni PRO 6 Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco ang mando gikan kay PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa pagkanselar sa leave sa mga kapulisan samtang naghilapit na ang holiday season para sa heightened security measures. Dugang pa ni Borio tuyo sa mataas nga pamunuan sa kapulisan nga masiguro ang maximum deployment sa mga pulis agud mapasiguro ang seguridad sa mga pumuluyo nga magapadulong sa tagsa ka mga simbahan, malls, merkado kag iban pa. Ginklaro man ni Borio nga mahimo lamang panugutan nga makabakasyon ang mga police women nga yara sa ila maternity leave kag ang mga pulis nga nagabalatian. Las 6:02 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga balita national, mga peke nga bulong nagdagsa sa online shopping. Presidente Marcos wala sa may nakita nga problema sa natala nga pag-abot ni US Vice President Kamala Harris sa Palawan. Detalye sang balita national pagkatapos gid lamang sini. Para sa damit na ka-bloom! This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakaturog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace... Lasais on sa Action Radio, Philippine Standard Time, kag pabalik sa Action Balita Sunday Evening Edition, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpaandam sa publiko ang Department of Health kung DOH nga sa madata na sa mga online shopping platforms ang mga ginbaligya nga peke nga bulong nga mas nagbaskog pa sa panahon sang lockdown tugas ang pandemya. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere, global public threat na ang pagdagsa sang peke nga bulong tungod mahimo makatuga ini sang malaing epekto sa ikaing lawas. Sa pagpati nga mag-aayo sa mas barato nga bulong nga mabakal sa online, ginpahayag ni Verriere nga mahimo maglala pa ang balatian kag posible makaangkon sa malaing nga reaksyon kung gamiton nga may komplikasyon sa ibang nga medikasyon sang pasyente. Sunod naman sa Food and Drugs Administration kung FDA, may pila ka mabutika kung manufacturer ang may opisyal nga account sa mga online shopping. Apang mas madamo ang seller nga hindi lisensyado kag budlay matrace. Sa datos ang PNP Criminal Investigation and Detection Group, naglabot na sa 53 milyones pesos ang balor sang peke nga COVID-19 test kits ano kumpiskar nila halin sa nga tuig 2020. Apang sa mga kaso nga napasaka, yara sa 24% na ang na-dismiss bangod sa kakulangan sang sertifikasyon sa mga manufacturer nga peke ang ilang nakumpiskar nga mga ebidensya. Wala sa may nakitaan nga problema si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagbiyahe ni US Vice President Kamala Harris sa Palawan, kamo ang pinakamalapit nga lugar sa disputed area sa South China Sea. Si Harris ang ginapaabot nga mag-abot sa Palawan buwas nga adlaw Lunes, Nobyembre 21 agud hibaloon ang sitwasyon sa West Philippine Sea, ang kabahin sang baybayon nga ginaangkon sang China. Ang China kag US ang may madugay na nga inaway angot sa impluwensya sa Southeast Asia, ang rehiyon nga sentro sa economic growth kag
strategic area para sa military positioning. Damlag lang nagkita ay Sunday Marcos kag Chinese President Xi Jinping sa una kay gaynan sa sidelines ang APEC meeting sa Thailand. Una na nga ginpahayag sa Chinese Foreign Ministry nga dapat ibasura sa Pilipinas ang acts of bullying sa South China Sea. Ginhingyo naman ni Chinese President Xi Jinping nga magpabilin nga friendly consultation sa nga Pilipinas kay China sa issue sa South China Sea. Ginpahayag ni sang Chinese President matapos ang bilateral meeting kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sidelines sang Asia Pacific Economic Cooperation Economic Leaders meeting nga ginpatigayon sa Bangkok, Thailand. Sunod sa pahayag sang Chinese Embassy, dapat nga magpabilin ang friendly consultation sa pagdumala sa mga hindi paghangpanay kag disputes sa South China Sea. Sunod pa sa embahada sang China nga dapat magpabilin ang strategic independence, peace, openness kag inclusiveness na nasambit nga issue. Sa bahay ni Presidente Marcos, ginpahayag sini nga dapat nga magsunod sa international law kag United Nations Convention on the Law of the Sea ang China sa pagsolusyon sa territorial issues. Kag sa katapusan ng balita national, ginpahayag ni Department of Justice Secretary Sus Crispin Rimulya nga nagakutkot sang Yamashita Treasurer si Suspended Bureau of Corrections sa Bucor Chief Gerald Bantag sa sulod sing compound sang New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Sulo kay Rimulya nga personal nga ginhambal sa iya ni Bantag ang pagpangita sang Yamashita Treasurer isa ka adlaw sa 2 Agosto o Setyembre. Ginpahayag pa ni Rimulya nga trabaho ni Bantag nga dumalahan ang Correction Department sa gobyerno ka hindi ang magpangita sang manggad. Una naman nga ginpahayag ni Bantag nga isa ka deep swimming pool ang iya ginahimo bangod siya ang isa ka eksperto nga mananagat. Una na nga nadiskubrihan ni Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr. ang ginkutkot nga may takos nga 200 metros by 200 metros nga kalaparon kag 30 metros nga kadalumon. Wala sang dokumento ang proyekto kag hindi otorisado sang Bucor. Apang ginako niya nga kagamitan sa ahensya ang gingamit kalakip na diri ang backhoe. Lasay 15 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday Evening Edition karong adlaw Domingo, Nobyembre 20, 2022. Sa gyapon sa ngalan ni Action John Diaz, ini naman sa Action Dorel Cabatu. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Mag-champion, super power na! Ora siya!